Sa number 6 balayran sa kuryente sang Negros Power kag Noceco, may pagnubo. Ginanunsyo sang Negros Power nga mayara sang 55 centavos per kilowatt hour nga pagnubo sa bilis ng kuryente para sa residential rate nila. Halin sa 1169 pesos nga rate sa nagligad nga bulan, mangin 1114 pesos na lamang ini. Para sa pamilya nga nagakonsumo sang 200 kilowatt hours, makakinot sang 200 pesos suno sa Negros Power. Samtang ginanunsyo man sang Negros Occidental Electric Cooperative o Noceco nga may 61 centavos per kilowatt hour nga pagnubo sa bilis sang ilang nga kuryente sini nga bulan. Halin sa 12.02 pesos per kilowatt hour sa Mayo, mangin 11.41 per kilowatt hour na lang ini sini nga Hunyo. Inibangod sang pagnubo man sang bilis ng kuryente sa wholesale electricity spot market o WESM. Ang Noceco ang wala pa sang announcement bahin sa pagnubo sa bilis ang kuryente.